oras nga importante ang pagpanghugas sa mga kamot. Mayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 7 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang high pressure area o kung MPA naga-extend din sa northern kag central Luzon, samtang ang easterlies naga-afekto naman sa ibang galain sa pungsod. Ang bilog ng Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon ini sa pila ka pang makon magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterlies o kung localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtob mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa nabagat na nasidlangan. Ang magaluntad naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan naman tubtob mabaskog nga pagdapya sang balod. Sa temperatura nga mabatyagan aton karon nga adlaw, ang pinaka mabugnaw 27 degrees Celsius, tubtob ini sa pinakamainit nga 34 degrees Celsius. Samtang ang adlaw na butla kay na alas 5:28 sang aga, magatunod naman karon sa alas 6:01 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang Balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, handa na ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Provincial Field of Unit sa pagbaton sa mga reklamo gikan sa mga pumuluyo sa tagsa ka mga kabanuanan kag kasyudaran sa probinsya agud imbestigahan ang inirgar indi patas nga pagpanagtag sang Social Amelioration Program o SAP. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Anthony Galang, tagpamuno sa CIDG PFU, ginmanduan ni Chief PNP General Archie Francisco Gamboa ang ilahanay agud magpatigayon sa investigasyon batok sa mga local executives, barangay officials kay iban pa may kang tanan sa reklamo sa mapumuluyo angot sa isyu sa maparagtag sang SAP.
Duha pa ni Galang, handa ng ila ahensya sa pagbaton sa mareklamo pagi sa pagtawag sa linya kung sa telepono nga 709-1481. Ginpatag ni Galang kung sino man sa mga kasala nga opisyal ang mapatudan nga involvado sa korupsyon, posible mga matubang sang kaso nga paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act kag Anti-Corrupt Practices Act of a Public Official, Code of Conduct of Public Official, kag falsification of public documents. Samtang 48 naman ka mga local government units sa Western Visayas ang nakakompleto na sa Social Amelioration Program payout distribution as of 12 noon May 6, 2020. Ini ang 36.09% sa kabugusan nga 133 ka mga LGU sa bugos nga rehiyon. Sa virtual pressers ng Department of Social Welfare and Development Region 6, kahapon, ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre nga 85 pa ka mga LGUs ang nagapadayon nga nagapanagtag. Iningin lakipan sang Iloilo, 39, sa Capiz, 5, 14 sa Aklan, 3 sa Antique, kag 24 naman sa Negros Occidental. Sa Kabugusan, may 731,333 na ka mga total family beneficiaries ang natagan sang kwarta nga may 4,387,998,000 pesos ang actual paid out amount. Sa Negros Occidental, ang 8 ka mga nakatapos ang payout among Binalbagan, Ibi Magalona, La Carlota, Pulupandan, Don Salvador Benedicto, Sipalay, Talisay, kag Valladolid. Samtang ginpahayag naman ni DSSD Bacolod Head Pasita Terong patapuson una sa ilang talatapan ang ilang trabaho angot sa Social Amelioration Program kung SAP antes magtutok sa pagpanagdag sang third tranche ng food packs. Suno kay Tero sa tiyon nga matapos ang SAP, ang ilang talatapan ang nagmag-schedule gilayon sa pagpanagdag sang food packs. Ang LGU sa Bacolod ang nagprepararos ang dugang nga 40,000 ka food packs nga nagunod sa 7 ka kilo nga bugas, 5 ka dilatas kag 5 ka noodles para sa third wave sang ayuda. Ginpaatag ni Tero, ini sa tuyo nga masiguro nga hindi mahatagan sang food packs ang nalakip sa SAP nga programa ka mga 4-piece beneficiaries nga may ayuda man nga mabaton gikan sa gobyerno nasyonal. Ang syudad sa Bacolod ang may 98,143 ka mga SAP beneficiaries kagapin 10,500 ka mga 4-piece beneficiaries. Ang Bacolod ang una nga naghatag sang 40,000 ka food packs sa first wave kag dugang nga 45,000 nga food packs sa second wave. Ginkompirma naman ni Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Bacolod City Field Unit Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano nga may duha na ka barangay sa syudad sa Bacolod ang posible imbestigahan may kang tanan sa indi patas nga pagpanagtag sa Social Amelioration Program. Sunod kay Gocotano, padayon ang ilahanay nga nagapag-iangot sa DSWD sa syudad agud hibaluon kung diin pa nga mga barangay sa syudad ang ginareklamo batok sa isyu sang SAP. Dugang pa ni Gocotano sa tion nga magkuha nila ang mga reklamo batok sa pila ka mga opisyal sang barangay, magapatigayin sila sang case build-up kag investigasyon. Palayag pa ni Gocotano, nakabato ng ila ahensya sang reklamo nga may mga miyembro pa sang 4-piece ang ginakaltasan sang pila ka opisyal sang barangay, balor 1,200 ka pesos ang budget. Nagpanawagan man si Gocotano sa mga pumluyo sa syudad sang Bacolod nga magpakig-angot sa opisina pagi sa pagtawag sa telepono 433-3196 agud may buloan ang dugang nga reklamo. Hungod nga wala giningadlan ang duha ka mga barangay agud indi maapektuhan ang proseso. Nagapabilin nga requirements sa local government units ang Bacolod sa mga returning OFWs nga magpaidalom sa RT-PCR test kag 14 dias nga mandatory quarantine sa tion nga mag-abot sila sa syudad. Ini ang ginpahayag naman ni Councilor Israel Salanga, chair sang Action Team on Returning OFWs sa piyak nga nagsuwestyon si Secretary Carlito Galvez Jr., ang Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19 nga mga returning OFWs na nagnegatibo sa RT-PCR test sa Manila ang pwede na nga maka-home quarantine. Ginpaatag ni Salanga, nag-insister si Bacolod Mayor Evilio Villardia sa gobyerno nasyonal nga liwat ipaidalom sa RT-PCR test kag 14 dias nga mandatory quarantine ang mga OFWs para masiguro ang seguridad sang tanan, ilabi na ang pamilya sa mga gin-repatriate.
Sunod kay Salanga, nagaulat sa karon ang LGU sa Bacolod sang abiso gikan sa Regional kag National Task Force sa masunod nga schedule sa pagpauli sa mga returning OFWs. Nagpasiguro si Salanga nga may ginpreparar ng syudad nga pension house o kun hotel para diri ipaidalom sa quarantine ang mag-abot nga OFWs kag ang kagastuhanan ang pagabayaran sa Overseas Workers Welfare Administration ukon OWA. Kapin 120 naman ka mga stranded nga returning residents ang nagpakigangot sa syudad sa Bacolod para magkapauli. Sunod kay City Councilor Cindy Rojas, chairs ang action team on returning residents. Pila sa mga stranded nga Bacolod noon ang yara sa Palawan, Boracay, Cebu, Manila kag iban pa. Pila sa mga na-stranded ang nagpa-check up sa Manila kag naabtan sang lockdown, mga estudyante nga naga-OJT sa iban nga pungsod pero yara na sa Manila, mga residente nga nawalaan sang trabaho bangod sa COVID-19 kag iban pa. Sunod kay Rojas, ila pa ginatrabaho ang mga dokumento sa mga stranded nga mga Bacolod noon nga magapauli posible paagi sa chartered flight o kon barko nga magabiyahe padulong sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Rojas, mayara na sang group chat nga ginhimo para sa mga returning residents. Sa idalom sang Executive Order 33 ni Mayor Bing Lunardia, ang mga returning residents ang magabayad sang ilang pagpauli kag ipidalom sa 14 dias nga mandatory quarantine kag RT-PCR test. May ara kita ibad nga nagpa-Manila kay may ara iya sang check-up or may ara man ibad nga nagkadto kay may mga family matters man nga ginkatuan no kadamo actually sa mga rason gid different reasons kun nga na stranded sila sa Manila no. We have also some residents nga nawad-an obra no because of the pandemic. Ang kabahin sa pagpahayag ni City Councilor Cindy Rojas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:12. Masunod natin COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Ipaidalong naman sa quarantine ang mga returning residents ang banwas ang hinubaan sa beach house bilang temporaryo nga palahuwayan samtang natapos pa ang evacuation center sa munisipalidad. Sunod kay Sangguniang Bayan Committee on Health Chairman kag Layason sang Interagency Task Force Municipal Councilor Jason Tupas, magapag-iangot ila banwa sa gobyerno probinsyal sa among plano. Duha man ni Tupas, ini nga lugar ang isolated, matawhay, malayo sa komunidad kag may relaxing sea breeze ambience. Ginpasalamatan sang banwa ang pamilya Cabalde kag anay Vice Mayor nga subong no Seco Board of Director Pingot Cabalde sa pagpasugot nga maarkilahan ang among lugar. Ini ang isa ka pamahagi kung makabuli sa gobyerno sa giyera batok sa COVID-19 sa idalom sang liderato ni Mayor Ernesto Estrao. Sa online registration sa Provincial IATF, may 1,614 ka managrense nga stranded nga pasahero ang luyag nga makapauli sa probinsya sa diin 30 sa mga ini ang taga-hinubaan. Ang ining COVID-19 news updates ang ginadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros, kaya tani. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangabay naman ang sangguniang panglunsod sa National IATF nga ikonsiderar ang 60 tubtob 70 anyos nga mga senior citizens makagawa sa ila puloy-an para magbakal sang ila mga kinahanglanon. Ini matapos ginaprubahan sang SP ang resolusyon nga gin-author ni Councilor Archie Baribar, chair sang Committee on Senior Citizen. Sunod kay Baribar, madamo sang limitasyon ang mga 60 anyos pasaka nga mga tawo base man sa executive order sang gobyerno nasyonal sa idalom sang community quarantine. Dugang panibaribar pabangay o kun dugang panibaribar base sa National IATF nga kun mahimo-himuon nga 70 anyos pasaka ang limitahan ng ila hulag para madamo sang senior citizen ang makahulag pa. Sunod kay Baribar, madamo pa sa mga senior citizen nga yara sa amo nga age bracket nga may kapasidad kag ang iban nga ang bag-o pa lamang nagretiro. Ginklaro ni Baribar nga ini ang sentimiento sang SP kag subject pa sa approval sang National IATF. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:15 sa aton mga aksyon bala para likaw kita sa sining mga ubo, sipon, trangkaso, kay iban pang respiratory illnesses. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton nga ginarekomendar sa inyo. Manggaranon ini sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag
pure nga mangosteen. May B-complex pa ini siya. Ang B1 para sa reflexes, ang B6 para sa aton baga, magbakod ang aton baga para nga hindi kita madali-dali matapikan sang ubo. Kag ang B12 para naman sa maayong absorption sang sustansya sang pagkaon, alin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, ang napamatud-an nga mabakod man nga immune booster o kung nagapabakod sa aton nga immune system, suno ini sa isa ka research sa Kentucky Medical Center sa USA. So dumduma, para likaw kita sa mga respiratory diseases, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton nirekomendar sa inyo, manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Isa ka gatos ka COVID-19 patient sa Pilipinas ipaidalom sa clinical trial. Samtang Party List Representative Lito Atienza ginbasol si Speaker Alan Peter Cayetano sa pagpasira sang ABS-CBN. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Kag para sa aton mga kaaksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inaabong posible tapikan ikaw. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:20. Sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginpahayag sang Department of Health nga mayara sang isa kagatos ka mga COVID-19 patients sa Pilipinas ang mahatagan sang anti-flu drug nga Avigan halin sa Japan nga kabahin sa clinical trial sa pagbulong sang masakit. Sunod kay DOH Undersecretary Rosario Maria Rosario Verhiere, ang supply sang Avigan ang natalanan ang ipadala sa mga masunod nga adlaw. Duha man ni Verhiere nga ginhimo na sang ahensya ang protocol kung paano pilion ang mga ospital kag kung sino sa mga pasyente ang ilakip sa clinical trial. Palayag pa ni Verhiere nga nagkuha man sang clearance ang DOH salin sa nagkalain-lain nga institusyon sa pungsod. Ginklaro lamang ni Verhiere nga ang clinical trial ang voluntaryo sa bahin sang COVID-19 patient. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga mahimo nga ang home-based learning ang mangin new normal sa masunod nga school year. Sa statement ni Gatchalian nga amo ang chairman ng Senate Committee on Education, ginpahayag nga kinahanglan ang kada lugar ang dapat nga i-maximize agud masiguro ang edukasyon kag safety sang masobra 27 ka milyon ka mga estudyante agud hindi makompromiso sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sunod sa senador magluwas sa printed educational materials kag internet ang pagtuon paagi sa telebisyon kag radyo ang mahimo nga ipatuman bilang konsiderasyon sa mga estudyante nga hindi maka-access online. Ginaduso man ni Gatchalian nga buhinan temporaryo ang mga subjects sa idalom sang Learning Continuity Plan sang Department of Education. Ginatunan sa karon sang Philippine Ports Authority kung PPA ang pagbukas ng sea travel sa mga lugar nga ang quarantine protocols ang ginpahalugan na kasunod ni sa pagnubo sang revenue sa 79% para sa bulan sang Marso. Sunod kay PPA General Manager J. Daniel Santiago, ang ahensya nagpakikangot na sa mga local government units agud lantawon kung ang passenger trips ang mahimo na liwat nga maka-operate. Sa naibaluan ang Metro Manila, kag madamo pa ginakabig nga high-risk areas, ang naka-lockdown humalin pa sang Marso 17, bangod sa enhanced community quarantine nga ginapatuman tungtong Mayo 15, kag ginadimulian man ang pagbiyahe. Gindepensa naman ni Solicitor General Jose Calida ang National Telecommunications Commission angod sa pag-issue ng cease and desist order sa pagsira sa ABS-CBN Corporation. Sunod kay Calida, hindi dapat pagbasulon ang NTC bangod ginasunod lamang sini ang layi. Patag pa ni Calida nga kung wala sang valid kag subsisting franchise halin sa Kongreso, ang NTC hindi makapahanugot sa anuman nga broadcasting entity nga maka-operate sa pungsod. Dugang pa ni Calida ang hagna angod sa pag-renew sa prangkisa sang ABS-CBN ang pending sa Kongreso humalin pa sang 2016, rason nga hindi dapat ang NTC ang basulon sa baylo i-question sa Kongreso kung nga wala ini ginaktuhan. Gintawag man ni Calida nga kadalagan sa rule of the law ang cease and desist order sang NTC. Ginabasol naman ni Buhay Party List Representative Lito Atienza kay House Speaker Alan Peter Cayetano ang natabo nga pagsira sa operasyon sang ABS-CBN. Nagpangayo sang pasaylo si Atienza sa kapaslawan sang Kamara nga wala nakahimo tikang agud maaktuhan ang ginaduso nga franchise renewal sang ABS-CBN antes pa man nag-expire nga nangin rason agud mag-issue sang cease and desist order ang National Telecommunications Commission batok sa TV network. Sunod kay Atienza, ginhimo lamang sang NTC ang ilang obligasyon sa pag-issue sang order kag dapat nga ang magpaatag amo si Cayetano bangod wala sini ginhimo ang iya nga obligasyon. Ginpahayag ni Justice Secretary Menardo Guevara nga mayara sang poder si Presidente Rodrigo Duterte nga i-modify o kon i-revoke ang anuman nga mando sang executive agencies apang subong nga nagpahayag ang presidente nga hindi ini maghilabot sa issue mangin wala na sang pulos ang nasambit nga diskusyon. Sunod kay Guevara bilang Chief Executive kag headman sang Executive Department, tanan nga ahensya kag departamento nga yara si dalom sa executive branch ang yara sa iya nga kontrol. Una na nga ginpahayag sang presidente nga hindi siya maghilabot sa mando sang NTC nga nag-issue sang cease and desist order nga nagasira sa operasyon sang ABS-CBN. Nanawagan naman ang grupo sang top-level business manager sa Kongreso nga padasigo ng paggiho ango sa renewal sang ABS-CBN franchise kasunod sa natabo nga pag-issue sang NTC sang closure order batok sa broadcast company. Sunod kay Management Association of the Philippines President Francisco Edlin, ginalauman sang grupo nga madasig na masulbarang isyo kag padasigon sang Kongreso ang pag-renew sa prangkisa sang TV network. Ang ika-25 nga tuig nga broadcast franchise ang ABS-CBN ang nag-expire sang Mayo 4 tuig 2020 matapos ang pila ka hagnaangot sa franchise renewal ang pending pa sa Kongreso.
Hindi naman masertipikahan bilang urgent bill ni Presidente Rodrigo Duterte ang franchise bill sa ABS-CBN nga sa karon nagapabilin pa sa Kongreso. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, inibangod pribado nga interes ang hambalanon na hanungod sa prangkisa. Gininsist pa ni Roque nga yara sa kamot sang Kongreso ang pagdesisyon kung mag-renew ang prangkisa sang ABS-CBN. Isa ka bulan ang sesyon sang Kongreso kag kon porsigido ang mga mamalida, masarangan sa mga ini nga makapasar sang layi agud matagan sang prangkisa ang amo nga estasyon. Naibaloan nagbalik sesyon na ang Kongreso sa tung Lunes, Mayo 4. Nagpatuma naman sa one-day trading suspension sa ilang shares sa ABS-CBN Corporation ng Philippine Stock Exchange kasunod sa closure order ng issue sa National Telecommunications Commission sa TV network. Sa advisory, ginpahayag sa PSE nga ang suspension mag-cover sa shares sa ABS-CBN Corporation kag Philippine Depository Receipts sa ABS-CBN Holdings Corporation. Duman pa sa PSE nga i-lift naman ang suspension pagkarapos ng dissemination angot sa full disclosure sa mga nag-invest sa network. Ang ABS-CBN Corporation na may ginabugusan sa television kag radio broadcasting nga mayara sang subsidiaries sa cable kag direct-to-home television distribution, movie production, audio recording and distribution, post-production kag film distribution. Magapakig-angot naman ang palasyo sa Malacanang sa Department of Labor and Employment. Agud may baluan kung malakip sa pinansyal nga ayuda sang gobyerno ang 11,000 ka-empleyado sang ABS-CBN nga nadulaan sang trabaho bangod sa pagsira sang estasyon. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, mahimo malakip ang mga empleyado sa Small and Medium Enterprise Program sang DOLE kag makakuha sang 2 ka bulan nga financial assistance. Una diri nagpain si Presidente Rodrigo Duterte sang 50 bilyones pesos nga pondo para sa 3.4 milyones ka SME workers nga naapektuhan sa COVID-19. 5.8 ka pesos nga ayuda makuha sa mga middle income workers nga naapektuhan sa COVID-19. Naibalaan 2 ka bulan ang ginahatag sang gobyerno ang amo nga cash subsidy program. Sa katapusan kabayan sa aton Balita Nasyonal, ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon sang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program agud nga ma-decongest ang Metro Manila kagud itibong ang development sa mga probinsya. Ginpirmahan ni Presidente Duterte ang Executive Order No. 114 nga nagatukod sang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Council nga mo maghahatag sang overall direction sa implementasyon sang programa kagud masiguro nga magasunod ang mga natungdan nga ahensya. Ang Council ang ginapangurahan sang Executive Secretary kag ang Socio-Economic Planning Secretary naman amo ang Vice Chairperson. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:28. Sa aton nga mga ka-aksyon bala nga nagagamit sang CL-Pito-Pito, kadamo na sa nagapamatuod sa nimo nga ang CL-Pito-Pito kadamo gid sang mahatag nga bulig sa ginabatyag nga mga balatian sa aton sini nga lawas, nagapabakod pa sa aton nga immune system. Kaya balo kay ning CL-Pito-Pito gindugangan sang 26 mg sang vitamin C. Amo na nga nagbaskog pagid sa. So masigin pabaskog pagid subong ang CL-Pito-Pito. Pero paandam lang bawa peke base makabakal bla kamo sang hindi original nga CL-Pito-Pito. Inam lang nasulod sa 500 ml bala nga mineral water nga sulodlan. Inang nasulod sa lipid bala nga botelya. Hindi na siya original nga CL-Pito-Pito. Kaya ang original nga CL-Pito-Pito ara sa 375 milligrams nga sulodlan, no? Original na saya nga CL-Pito-Pito. So magandam gid sa mga peke nga CL-Pito-Pito sigurado naton nga mabakal siguro naton para makasiguro kita bakal kita sa mga authorized outlets ni. Hindi kita niya sa mga nagalibod bala nagapamalay-balay ka nagalibod kay hindi na siya original nga CL-Pito-Pito. Original nga CL-Pito-Pito laging panalo. Sa imo naman pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 kay ang DTX 500 ang nagatinlo sang imo nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo sini nga atay. Iniman ang nagabulig panubo sang imo nga blood sugar bangod sang organic compound nga visin, charantine kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sa diabetes, make sure nga mag-inom sang DTX 500 sa kada adlaw. Indonesia gintayog sang 6.8 magnitude nga linog. Samtang PBA mahimo nga magabalik sampang sa bulan pa sang Marso o kun Abril sa masunod nga tuig.
Kag sa atong Balita espesyal mga oras nga importante ang papanghugas sang mga kamot ato ninambalan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bakulog saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa Balita International, gintay og naman sang 6.8 magnitude nga linog ang Saumlaki, Indonesia. Last 9:53 oras sa Pilipinas kagabi. Sa record sang United States Geological Survey, ang epicenter sang linog ang nakita sa 205 kilometros. Naaminhan nakatundan sang Saumlaki. Sa pagpangusisa sang USGS, 107 kilometros ang kadalumon sang pagtayog. Wala naman sang may ginapaabot nga tsunami matapos ang mabaskog nga linog. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginumpisahan na sang Bureau of Customs ang pagkolekta sang dugang nga 10% duty sa oil imports ng isa sa essential nga mga produkto. Inibase man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte bilang tikang sang gobyerno, agon makatipon sang dugang nga pondo para sa COVID-19 response. Gin-issue ni Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang Customs Memorandum Circular Number 125-2020 sa tuong Mayo 5 sa dinagamando sa tanan nga Deputy Commissioners, District ag Port Collectors nga patuman ang Executive Order Number 113. Ang Executive Order ang temporaryo nga nag-modify sang rates sa imported nga mga produkto sa petrolyo epektibo Mayo 6. Ginpahag naman ni Assistant Customs Commissioner Philip Maronilla nga paangis sini mahimo makakolekta sang 20 bilyones pesos nga dugang revenue ang ahensya. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 68 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 54 centimos. Samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 66 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nakadiskubre ang sang isa ka wala pa mabuksan nga letter, si Vanessa Bryant, gikan sa iya nagtaliwan nga bana, adlaw bago iyang birthday. Yung buksan na? Di kay bago yung lang. Open letter man to? Sige i-push ta na. Open letter sa sulod, open sa sulod pero close ang envelope. Okay na, nasabat na. Good. Sa Instagram. Paano buksan kay open letter? May buksan pag ng mga litra, mga litra, ganyan dito katigap. Sa Instagram post, Action Boy, ni Vanessa, ginsaysay niya nga, nakita niyang envelope nga sirado. Ang sulod nila, open letter, nga may nakabutang nga, the love of my life. Address sa kay Vanessa. Oo. Sige. Kag nagdesisyon nga tibuksan ang letter sa adlaw mismo sa iya birthday sa tong Mayo 5. May 4 ya nakita. So May 5 niya gin super open ang Doka letter. timing gid no? Oo, do ka bongga no. Dugang pa ini nagahatag sa iya kuno Action Boy sang something to look forward sa iya una nga kaadlawan nga wala na si Kobe Bryant kag ang iya sini nga bata. Oo. Yang iba may mga ano na kisa Action Boy no. Ano talaga, may ara na iban lang kung lapit na gani. May dumi mga indication. No? Kalain. Mga lapit na, ang imo birthday, landam ka na.
Amo na. Kisa na kasipon, kung lapit birthday mo lang, ginilanat ka, no? Amo na, pag sa mga katigulang, kung lapit ang birthday, pumuyong ka. Paimuyong, magpaimuyong. Oo, na. That's when we discuss na mga beliefs ng Action Boy sa mga Birthday. before Ano sa na? birthday. Gani. Grabe, ganito na ito ng mga katigulangan. Damo na sila yung mga panimadon. Panimadon para wag na. Panimadon wala na. Balita sa sports. Away dahil ligin butang kung ano ang ara sa open letter. Wala kay privacy Okay, Act. sige. Ginpahayag ni Commissioner Willie Marshall sa PBA nga posible pa maglawig ang paghulat sa mga PBA fans agud liwat nga makita nga naghambang ay lang nga mga idolo sa patag sang basketball kung magdesisyon ang PBA nga i-cancelar ang pagbukas sang 45th league season sa bulan sa Agosto bangod sa kapadayon nga COVID-19 pandemic. Doma ni Marshall inibangod sa wala pa sang senyales nga na-contain kag napahagan-hagan ang paglaptas ang virus kag wala pa sang available nga vaccine kontra sa COVID-19. Palayag ni Marshall posible sa bulan sang Marso kung Abril na sa masunod nga tuig magabukas ang season kung magdesisyon ang tanan nga i-kanselar ang pagbukas sa Agosto. Ginpahayag man ni Marshall kung madayon ang pagkanselar kinahanglan nila sa liwat magsapol sang PBA board members agud istoryahan ang sweldo sa mga players sa tubtub karon nagapadayon pa sa piyak nga wala sang hinampang. Balita espesyal! Happy Thursday, Action Boy. Happy Thursday. Noto nga na ta, no, sa another 2 weeks na extension. Ano sa mga? 7. March 7. Gagaga. Asa sa May 15 ma lang, no? Correct. Ito matuka kita. Ako yung pati ko wala na isang extension. Bisan may mga additional, may mga dugang kita nga mga COVID patients. Actually, ang mga COVID patients na nibala, na bago nibala, nga nag-positive, kuha ni sila ng naka-quarantine ni sila nga danya. Pag-abot, nagrikta na. Nagrikta na sila sa quarantine, tapos gintukuhan sila test, may duwa nga nag-positive. Nga pataga Bacolod, kag duwa ka taga-probinsya. So, why ni sila yasang contact na sa iban? Na-quarantine ni sila, hindi ka magpa-kuha na. Hindi kita kay ambal, nung may comment pag nga na ginapakulbaan yung tao, wala nga pakulbaan kay Balita ina. Gani. Balita ina, pero nakuha na sila, na quarantine na sila ya. Pag abot gidila diya, rekta na din sa quarantine facility ang taga-province, rekta to sa Ibi Magalona. Ang taga-Bacolod, primero to ba nabutang to sila sa Lopesayna Elementary School, ginsaylo sila sa pension house, hotel. So sumakaran na sila sa mga hotel. So nakakuha na sila ya na why ta ka dapat kakulbaan dira kay na wala sila ka salamuha why sa sila iban. na kuha na sila ya na ano panawag sila na quarantine na sila ya. Oo. Pero that's why man Action Boy, no, nga ang aton malbala nga mga May authorities. kapamangkot pagid gali bla action din. Nya ano na sa man ang ano gani pa ni rapid test na sa kung PCR test to kuha na siya polymerase chain reaction. kuha na siya nang inablang sa COVID gidya ba lang pang-COVID na gidya. Kaya nagpositive gani. May ara man niya kung magsiling kita yung nagpositive siya sa rapid test, but siling nagpositive ka lang sa virus, not necessarily Kung ano nga COVID. virus, Not necessarily COVID, no? Amo ng rapid test, but siling may virus kaya, pero hindi basi flu na iya. Basi trangkaso kay virus ba na? Pero hindi ma-determine nga exactly nga COVID-19. That's why needs ang PCR test. RT-PCR test. Pag nag-positive ka sa RT-PCR test, amo na nasang COVID. Correct. Kaya pangang ka RT-PCR test para ginaya sa COVID. So ini silang duwa ni ang apat ni sa mga bago, RT-PCR test na naabot sila ngon, COVID positive na sila, COVID-19 Correct. positive. Kag di makita man na Action Boy, no, kay tigin label na sila gani as patient number amo ni sa nagtransaction. Kay kung rapid test pa lang na sila nagpositive, wala man na sila ginabutang na probable patient pa lang na as sila. Probable or suspect pa lang. Probable pa lang na sila. No, kung na-test ka, probable ka na. Kung wala ka pa ma-test, suspect ka. Kung na-test ka na, nag-positive ka sa rapid test, probable ka. Correct. Kung positive ka sa RT-PCR, patient ka na. Amo na, sa correct. COVID. Kag nagapamangkot sila Action Boy mo ang difference gid bala sang rapid test kag PCR. Tiyan mo na ang rapid dugo. Ang sa PCR naman niya ang swab gid Action Boy ginagulo da lang sa ilong mo na amo na. Kag ang sa simple lang abi nga pag-intende, ang rapid test para mabalaan kung may virus. Virus, yes. Yan na ba yung nakakuha sa imong virus. So kung may ara, TPCR, ikuan ka pa na, RT-PCR. Correct. Kung RT-PCR para may ka, confirmatory. para ma-confirm kung ano ina nga virus, kung Correct. COVID ina. Kung hindi sa COVID,
Kuwan ka lang yan, positive ka lang yan sa rapid Virus. test, Oo. sa virus, pero hindi siya sa COVID. Ano mo na sa ang simple. Basi Judith virus na or or Juna Juna. virus. Si Judith kag si Juna. Amo na lang intindiyon ta na mga ka-aksyon bala kung ano inang rapid test nga ginatawag, no? So kung mag-negative ka sa rapid test, hindi ka na kinahanglan RT-PCR kaya wala ka virus mo. Oo. Hindi na wala kinahanglan confirmatory. Sama na siya mga ka-aksyon ha na Atag bala kay ang aton ginabalita amo na siya ang kwan mo. Ang aton pagbalita sinada kung ano ang ginahambal sa Ang matuod. DOH, kung ano. Oo. ang resources hindi mo wala naman na nabong ginahimo-himo. Wala na ginahimo-himo. Kis ala na si Dr. Boy aga. As much as possible gusto ginaton nga magdulong sa inyo sa mga kwan bala mga confirmado nga mga balita, confirm nga mga balita kagalin sa mga sources naton Nga reliable. kung isa ti ang aton nga mga sources kung isa may mga kung ano mo mga lapses man ti pag laps na nila dahig man ta na. Oo, tiki pero kis aya action boy kita nga nano man na mo na. Galing Pero ka ti may ginhalinan gina may iya. galin na siya. Di pwede nga gin drawing lang the action boy no. Kay do kabudlay man na nga drawing lang Sabi kita. nyo, hapos lang magbalita, mag-imo balita Oo, ti abi nyo hapos lang mag paminsar sang exact words yun lang siya bagay ti magsala lang na ganing kama mo or period mo lain ang pag-intende sang balita. Pero atago naton mga ka-aksyon ang ining aton nga mga nag-positive bag-ugid lang, naka-quarantine ni sila. Why sila sang may nakasalamuha nga iban, na-quarantine ni sila, kag hindi magpakulba. Kag hindi ni siya mangin rason para mag-extend kita sang ECQ. Hindi ni siya mangin rason ang masilimot. ECQ naman ni. Si man. Nya na mo tapos na. Sa province CCQ na mabalik naman. Nakadlawan ko yung comment bala. Nya na yung nagtapos naman ng ECQ. May ara naman daw, scripted daw. Ay, ang COVID mo script mo. Hindi man ako nga pwede i-inject. Hindi naman pwede ko nga actually din sa pizza kwan, ikaw naman ang Ikaw naman ma-COVID. i-inject ka lang. Kaya para ano man, ka wrong. Kaya ako na pagpati Kabuhi ni Action Boy mo, hindi mo nga. Ang akong pagpati nga hindi na niya ma-extend ang enhanced community quarantine. Pero hindi tagulpi. Oo, amat-amat. Maganda sa iba, di ba, ECQ ta subong. Sa sunod, mag-GCQ. GCQ. Tapos ang GCQ, CQ na lang. CQ, Tapos ang CQ, may Q pa. Kaya doon kalaw, ay man Action Boy, no, nga gulpi. Amo na mo yung naman, matag actually din no, not until and unless nga may makita nga vaccine. Hindi niya magbalik sa normal pangabuhi ta. amo ginasigurado. Preparahan nyo na tayo mga ka-aksyon, hindi niya magbalik sa normal ang pangabuhi ta. New normal, kumbaga. Mag-birthday kaya, kamukha mo na lang na tayo birthday. Oo. Hasta sa bisan sa mga obrahanay niya, hindi na niya magbalik sa normal. Eskwila, hindi na niya magbalik normal ya. Di say mo, kung may, di mo pa na makuha, pero kung may bata kag eskwila, magbukas klase, hindi ka kulbaan. Bata mo. Oo, especially yung mga iba Action Boy, no? Kay ginad-push by nga sa by August 24 ma-open ang klase. Ting iban blagang balti ang iban daan nga mga schools gingamit as quarantine facility. Ati gina-disinfect man na. Oo, galing ti kayo may mga syempre yung mga Oo, may parents, amo na yun sila, hindi niya magbalik sa normal. Ang sa aton pangabuhi. Hindi New siya magbalik. normal. Not until nga may makita nga vaccine, no? Ga-hope kita ini mga avigan ni bala, to pag itong isa pag ito bala. mga fluffy, choo-choo. Atong isa pag itong remedicivir Yes, no to. Japan, kabay pa. Kabay pa, no? Kagkabay pa. Positive man ta nga may ari gini makita. Oo. Sa una ganin di pag ida sa tanto ka advance ang technology. Atong mga Spanish flu to so na kita mas la vaccine. In fact, gani ang flu gani sa hindi bla may ara kita flu vaccine. Kita mas la vaccine hindi man niya Matamat lang. Hindi man na pagkabuwas dayon may makita din nga vaccine. Miskan pukawon tatuguro da na si Einstein basi makabuli siya. Pero ang iba Action Boy no do diri sa Pilipinas do may ara bala gainganyo pagid nga maid-id pagid sila nga pangita kay ti may 50 million daan. Ano tito siya. Matimplata di sang kutob nga tilimplahon. Ti ako gani hamba ko gani ligan mangita ko sa may kabukiran sang gasiga bala nga bulak. Ay na? Oo. Ay na. Basi bala pwede siya. Iya mo ko lang dahil shine. Okay na Pero ko. laton ta na yasta may makita gid nga vaccine. Ngati nagapadaan sige man ang padaan sa mga clinical trial Action Boy. Pero not until nga may makita sina hindi kita makabalik anay sa normal nga pangabuhi. Preparahan nyo na ng adan mga ka-action. Open and embrace the new normal. Sige.
Ati sa aton nga balita, special action boy, mga oras ni nga importante ang pagpanghugas sa mga kamot. Hindi niya literal nga oras, nga 7 a.m. Mga chempor pa na. Kung saan o dapat bala manghugas gid sang kamot action boy, especially Pila gani kuno kasi niya dapat sa COVID-19. kadlaw dapat namin pila ka beses ka maghugas ng kamot? Wala ko 15 at least. Oo. Pero ang nabalaan ko lang ya, while gahugas ka sang kamot, kanta ka sang happy birthday song. Duwa ko no kasulit. Oo. Duwa ka sulit? Oo. Sige. Duwa Kay pa gid COVID-19. kasulit ya. Oo. Sige, ang una direction boy, manghugas ka sa kamot mo every after mo, ubo, kag hatchi na bala. Hatchi, pero subong nga do gaamo tungod kay COVID-19 do natunan sa mga tao nga gaamo na bala mag-ubo ka hatchi. Diri may hugasan mo hasta diri. Kahit di maghugas ang kamot action boy, hindi man lang diri mo hasta man diri action boy. Kaya galatay-latay. Ay amo gali na hasta mo. Abi ko ani diri lang dino. Abi imo ganito kukola. Do kukola yung si action boy Okay, next. Ang mga action boy mahugas ka sang kamot every after mong hindi man silingan. Mahikapon ka. Nga mga nagamasakit bala. Nga mga like ang imong family. Hindi man na silingan na higkuan ka sa iya. Kundi proteksyonan mo man ang imo kagalingon para mapadayon mo siya. Kadumdum ka sa una. Actually, kadumdum ka mo sa una nga chimpo. Ang mga politiko kung maglibot kampanya ka mga musta, gina-criticize sila kay nagapang alcohol sila after nga tago. Insakto gali na iya nga kwan. Nga ginahimo. Wa kay titanan nga tao kita pangumusta mo niya. Makakuan na siya plastic na siya kay mga musta tapos mga alcohol ay issue pa kung tapos pangumusta makita nila ga pamahid. Makita nila lang aga pamahid. Issue naman na dayon na hindi siya kuno maka public bala. Hindi siya kuan sa masa. Oo, hindi siya makamasa. Kaya man rapo siya hindi pwede nga hygiene. Insakto gali na ya. Oo. Sa subong nga panahon, importante na action boy. Kaya iti wala ka na daan kabalo. Importante sa mga panahon kag sa una pa importante ginagali. Galing kiti sa una do wala bala na open up ang tawo sa mga virus nga dasig tapikan. Di sa subong na lang na nga liwat nga ma-educate man nato mga ka-action. Ang next action boy bag-o syempre kag samtang bag-o may habang kaya. Bag-o kag tapos antes kag pagkatapos mag-prepare sang food. Ang bag-o new na mo. Tsaka. Kay bago, di mo tangan ko lang dash. Antes kag pagkatapos mag-prepare sang food action boy. Tiki hindi man lang ikaw makaon mo. Dapat tanan mo na ang pamilya makaon. Dapat pa rin action boy gani wala labot sang hugas. Antes ka magluto, panghugas. Tapos luto, panghugas. Kag samtang during diray manghugas-hugas kada. Kag wala labot sa hugas. Speaking of preparing food action boy dapat gani. Hindi man nga daw uzi kada nga daw kainto kada ma-hairnet kada or ano kasi syempre. Isa may mga buhok kag na panguwa. Magkaon kis abla do mga puti-puti gan. Uban. Hindi. On those skyflakes. Naka-wrong. Kaspa. Sorry sa mga kapamahada. Pero ba syempre action boy, hindi mo ikawan blakis ahaw. Nga tiyan mo na hairnet, kamada or headband, kada abi, mag-prepare food, sa mga ka-action, mga idinatics na makita ay, wala bala, hindi pa na mag-ako, or may kaspa sila. Oo. Ano, puti-puti buko, kaspa, no? Hindi mga utok ko nga na sobra na lang. Mga uto, ang lain pag action boy, nagkaumugi na, skyflakes, tinangalot. Nagtinira na naka-raw. Utok ako nung sa lubra na kuno tiyan mo nagagulo. Sakto man. Kasi lulubra to, kiti nakarason sa amo na mo. Napaminsaran niya pa. Hindi ko may lang gani, kaya amo nang gagawa sa utok mo. Sobra lain ako sa dunggan, magagi. Yo. Hindi amo. Lain na puti. Ang next action boy, amo gini siya importante pag bag-o, syempre, magkaon. Biskan na spoon and fork. Antis gani. Antis magkaon. Bisan ka spoon and fork ka pa da. Manghinaw ka gini dapat sang kamot. Kiti, gamo na daan mag-uyat ka mo. Ang virus madanlog. Ang virus labis mag-slide. Oo. Slide siya balaw. Pagkao, mo ni, sang kutsara, aradadaan mo kay wala ka man nga muna magkutsara. Magkados ka mo muna ba si slide sa bla? Tapos wag muna makita mo pag-swing-swing sa stainless pa daan ng kutsara. Tito ka, gaili, gina-reaction mo yan. Stainless gina. Oo. Stainless, gina dapat. Kaya doon ka, doon ka lang alam kung mga silver ang kutsara kang tinidor. Hindi pwede stainless? Stainless, gina dapat. Kaya doon ka stain, gina dapat. Doon ka tig-agit siya dapat.
Oo. Ang next action boy, syempre, tapos mo gamit sang after mo bala CR. Oo. Correct. Ano naman na, do ka Do ka kuha naman na yan Common ng naman do ka normal na saya. hindi na siya new normal, normal na saya. siya. Oo, tingnan iba no lagano. Tanas na tikon sa ila sa mamahimo na sa new normal na nila. Correct. Ang next direction boy, kung syempre makita mo ko ang kamot mo pa. Panginaw ka. Oo. Kita mo na gid nga. Hindi pa kung makita ka action boy, asang higko sa kamot. Panginaw ka na dahil hindi sila nga like sample may higko kamot mo. Iti ni gulo ay iti. Simutan mo pa na. I-confirm mo pa ba action boy ha? Amo na siya. Pinoy na yung matasan. Oo. Nagkahikap ka Ay, na yan. higko ang kamot ko. Ay, Ano? nakano mo nagkapan ko man. Simutan. Tama ba? Hindi sa pagtulog mo pala, baka na abi nga. Alam mo, exciting kamot ko. Ay, exciting po. Ilo tilawan, tabi ko na site ito. Kamo na. Iba na yung tilawan. Pag... Grabe. Para ma-confirm. Ano, ginaya. Ano na iya karon ang ano ang... Para ma-confirm din nga site eh. Amo na? Oo. Kundi magkita niya, kikita ya. Ang imo nga sense nga kuan mo mata. Asay, tiguro ni kapan ko ay. Be. Simutan daw. Simutan niya mana. Nya asay, tigin mo. Tapos be. Tilawan daw. Asay, tigin. Ano na iya man? Only in the Philippines. It's more fun in the Philippines. Nga mo na iya, no? Di pwede nga diretso ka na lang panginang. Ay, alam, may iti kamot ka manginang ko, I-confirm po na. So, kung hindi na iti, basi chocolate gabi man, no? Pero sa totoo na, actually, then makahikap ka mo, nagsimutan mo ginaman. Wala, kuya. So, good sa nagbalita, special action radio. Wala na kuya gamamon, action boy. Kino kaiguan man ko balahaw. Kasi sa mga balita, special. Lastly, action boy, syempre, pagkatapos maghikap ko bala sa imo mga pet. Mga pet lang ako sa mga hayop. Ang iba, syempre, okay lang na action boy nga ginahag mo. Tapos ang aton yung mga doctors, kiss ay naghambal nga, okay lang mo na mag-kiss ka bala sa mga aton yung mga doggies. Pero syempre, may ara man na sila sa mga, may ara man nga pang ila lang bala, pero kung transfer sa tawo, action boy, yung masakit ang tawo. Panghinaw-hinaw man pag may time. All the time na lang gali, hindi pag may time. Kaya awa na nambal ganito, basa ko na vlog, at least 15 times a day ka manghinaw sa kamot. Oo, so grabe, 15 times nga, times 30, kagigali mo happy birthday. Oo, di. Ka-30, gid. Tapos mo na memorize, so na happy birthday, hindi ka memorize. Hindi, ito wala na natunan, misam. Sige. Good morning, Ging Arroyo, kay SP Lantapi Garcia, Remia Garcia, Mayang Aga, sa kay Jean Buerom, Sally Amor, Antripol Langko, Maria Bendol Villanueva, sige, good morning, kay Torco Jongko, Marjorie Villaflor Tipsay, Phil Alonsagay, mga aga, sa kay bro ko, Mike Hinolan Carbiliado. Good morning, bro. Kay Ruben Logarta, dira sa US. Sa kay Ofelia Arce, good morning, man. Miss Dorel, baka na, si Action Eden ni Ma'am Action Eden, sige. Sa kay Peter Macadaya, mga aga, George Lagunero, Veronica Echaos. Ikaw dapat si Ibang, hindi ka doon nabudlayan. Yes. Happy birthday, Lemon Patwa. Happy birthday kay Mami Ems, ha? Happy birthday to you! Okay na dapat. BFF mo, no? Ems Aboso, happy birthday. Top fan sa Action Radio man Bacolod. Correct. Founders ng Idinatics, pagid. Ay, siya ng president. Kuha ng emeritus. Siya gina-action boy. Die hard fan sa Team ARB. Kung bakal ka mo uga, ikaw na dati ito kalaw. Ay, mga mabakal ka mo uga, bakal ka mo isda. Ano pag ito, tosino, ano pag itong mga negosyo nyo man, enterprises nyo na yun, no? Enterprises. Kung pangalanan mo ba, kuan ng Double E Enterprises. Double E. Do ka bongga. Timera na Ems kag Eden mo. Correct. Double E. Double E. Yeah, Enterprises. Abi ko double A lang. Gabaligya kami uga. Tosino, isda.
lapida, mga lapida. Wala lapida. Wala pa na mo na lambot ka. Amatambot lang bala. Sige. Dito tanay sa mga buhi. Good morning man kay happy birthday ko noon sa apo ni Ma'am Josefina Generato, kay Bing Boy, John Ross Generato Hatchero. Good morning kag happy birthday. Kay Laura Kabatuan, kay Sir Philip Alonsagay, good morning. Heaven. Philip Isulat, good morning mga ka-aksyon. Kay Rose Welmer, kay Navi Yoko Gaj, sulit ni Guro, watching live with Akas Clan. Kay Hagukoy Dwill, na. ha? Hagukoy, correct. Good morning. Ivan. Correct. Nan. Bala ko na iya. Sa ulo na. Kay Dwill Era, good morning. Jonah King, good morning. Action Boy, kay Action Eden. Kay Jessie Mark Ann, kay Ray John Villalon, kay Helen Wesna. Happy morning, kag Happy Nurses Week ko no. Sa tanan nga mga nurses. Okay. Te Happy Nurses Week sa asawa ni Action Boy. Sige, nawagon kita. Sige. Okay. Sino ko no? Ano ni? Okay May lang. gintok-tok si... good girl, a girl. Na mapag-greet ko, happy birthday, Engineer Carmina Baikin Estor. Yes, Engineer Carmina Baikin Estor. Good morning, Engineer, man. good morning. Halin kay Batang Walang Label, JM Baikin. Bakal milk tea, Wayman. Oy man, Wayman sa shut bat. up na lang. Stand by na kita mag-action sa Action Hotline. Ito po ninyo sa Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ang news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.